The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Yari naman nagapalag sa kanginan ining aton matag-adlaw nga palatuntunan nga ginatiguluhan tinapay sang kabuhi. Ang ini nga programa nahalad ini sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo sa tinutuyo nga magdugang ang aton ni hibalo kag subong man magtubo ang aton ni pagtuo sa kay Kristo Jesus bilang aton Ginoo kag manuluwas ang aton kabuhi. Gani sa sulod sining 30 minutos, pakig-upod kamo sa akon sa pagtuo naton sa pulong sa Ginoo paagi sa aton palatuntunan tinapay sa kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sa sining adlaw makita sa Salmo 20, kag akon pagabasa ng versikulo 1 sa sini nga dinalan sa kasulatan. Psalm 20 verse 1. Ang Ginoo magsabat sa imo sa adlaw sang kagamo. Ang ngalan sang Dios ni Jacob magpahamtang sa imo sa itaas. Yadto nga kalantahon ginahalad gid ato sa inyo. Kag kabay pang ginapamatian nyo gid sing maayo ang mensahe sa sadto nga kalantahon. I know that God makes no mistakes. He leads me in every path I take along the way that leads me to home. Katawom sa sinabala nga kalantahon kay naghatag ina sa imo kag sa akon sing dako nga paglaom nga ang aton Ginoo wala gid nagakasala sa pagpatikang sang aton nga kabuhi kag ginadirihiran kita niya, ginagiyahan niya kita sa tagsa-tagsa ka mga banas nga aton nga ginalaktan padulong ini sa iya nga ginarian. Kag ini nga kalantahon nagtudlo ini sa aton sang kaayo sang Ginoo sa tungaayhan sang mga kabudlayan, sa tungaayhan sang mga kagamo, o kung sa tungaayhan sing mga butang akong kaisa hindi gid naton maintindihan sing tulid ang aton gili nga Ginoo mainalamon sa paggiya sa imo kag sa akon sa aton nga pagpangabuhi. God makes no mistakes. Kag bag-o kita magpadayon sa pagtuon naton sa pulong sa Ginoo, gusto ko man niya encourage kamo, no? Basi wala pa kamo kaagi gid diri contact sa amon sa Tinapay sang Kabuhi Gospel Radio Ministry. Ginakalipay gid namon nga mabatian man ang inyong mga pangunaunaihan o kung may mga gusto kamo dira nga ipamangkot sa aton o kung may mga topiko kamo nga gusto man niya italakayo naton sa kanginan, pwede gid kamo makakontak diri kag makapakig-angot sa amon, no? Ang ako niya cell number 0918-6069-212. Liwaton akon 0918-6069-212. Kag ang akon nga isa pagid ka cell number 0915-9832-079. Liwaton akon 0915-9832-079. Magapadayon kita diri sa pagtuon naton sa pulong sa Ginoo kag ang topiko nga aton nga ginatun-an, truths in times of trouble. Mga kamatuoran nga dapat naton igakabuhi. Dapat naton nga ibutang sa aton mga panahuna. Dapat naton pagasaligan, pagatun-an, labi na gid sa tion nga mag-abot ang mga kabudlayan, mga pagtilaw, kapiutan o kon kagamo sa aton tagsa-tagsa ka mga kabuhi. Amo ni aton pagatunan subong. Kag ang ini nga kamatuoran tun-an naton ini suno sa ginpahayag ni David diri sa aton sa Salmo 20. Medyo malawig man ini nga salmo kay may mga siyam ini ka mga bersikulo. Apang aton namang anay talakayon ining bersikulo 1 diri. Sang nagligan ni broadcast naton, gintanaw naton ang isa ka kamatuoran nga nagatudlo sa aton nga wala sing isa sa aton nga exempted sa ginatawag naton adlaw sang kagamo o kon adlaw sang kapiutan. Ang kada tumuluo
may mga kagamugid, may mga kapiutan gid nga mag-abot sa iya nga kabuhi. Nga amo sina, kay amo ina ang plano sa Ginoo. Bahin ina sang aton pagka tumuluo. Isa na kamatuoran niya makita naton sa pulong sa Dios. Gani ko naton gani nga lang taon sa pulong sa Ginoo, makita man naton. Bisan ang aton Ginoo nagpahayag nga sa kalibutan madamo sing mga kabudlayan, mga pagtilaw nga aton nga maaguman. Apang sa tunga sini, dapat kita magkalipay. Kaya nga man, ang Ginoo nagdaog na ini tanan-tanan para sa aton. So amo iniya ang aton gali nga paglaom. Kaya nga man, wala kita nagaisahanon nga nagapangatubang sini. Ang kada isa sa aton gali, ginaupdan gid sang aton ni Dios sa pagpangatubang sini. Gani sa tunga sini, may ara kita ya nga kasiguruhan nga hindi kita pagtalikdan, hindi kita pagbulagan sang aton Ginoo sa mga tion sang adlaw sang kagamo. Amo ni kamatuoran diri nga makita naton, no? Kag aton nga masapuan. So ari kon aton nga lang taon, Psalm 20. The Lord hear thee in the day of trouble. The name of the God of Jacob defend thee. So amo ini ang pagpanugod ni David sa sini nga salmo diri. Kag sa ginhambal naton, masapuan naton nga katulad sa kabuhi ni David, ikaw kag ako, may mga tinion gid. Ayan nag-abot na, ukon subong na, ukon sa palabuton pa. May mga adlaw gid sang kagamo nga mag-aabot sa aton nga kabuhi. Apang katahom diri nga makita naton sa kay David, kag amo man ini ang dapat naton himuon. Nga sa adlaw sang kagamo, dapat nakaibalo kita kung sino ang aton pagatawgon kag pangayon bulig. Kag subong man kung ano ang ginalaom naton nga bulig nga aton nga mabaton sa persona nga ginpangayuan naton sing bulig. Amo ni makita naton diri sa kay David. David knew whom to call, and he knew what to expect from his pleadings. Gani kung lang taon naton, masapuan naton, nga wala na sa sang iban pa nga ginpangayuan sing bulig sa tion sang adlaw sang kagamo, sa tion sang adlaw sang kapiutan o kun kabudlayan, kundi ang Ginoo mismo, ang Dios ni Jacob. Amo ini ang pagtan-aw niya, amo ini ang pagkakilala niya sa aton nga Dios. Kag diri man naton makita ang ginekspektar niya sa Dios nga pangayuan niya sa bulig. Nga ano kuno? Nga ang Dios amo ang magasabat sa iya nga ginapangayo. Kag subong man nga ang Dios mismo ang magpahamtang sa iya sa hitaas. Amo ina ang makita naton sa sini nga dinalan sang kasulatan diri. Now, sa pagpadayon naton sini, naibaluan naton nga madamo sing mga kagamo nga nagaabot sa kabuhi sang isa ka tumuluo. Amo ini nga sa niligad nga broadcast naton, ginmensionar naton ining mga 5Ds, no? 5 ka mga pulong nga amo ini ang nagaabot nga kagamo sa kabuhi sang tawo. Anong una diri nga makita naton? Diseases. Ikadua nga makita naton disasters. Ikatatlo, deaths. Ikapat, disappointments. Kag subong man ang ikalima, departures. Now sa ginhambal naton, hindi na naton ini pagtalakayon liwat. Amo ini ang nagakainlain nga mga pagtilaw, mga kabudlayan, mga kapiutan, kagamo nga nagaabot sa kabuhi sa isa ka tumuluo. Apang sa piyak kabahin, makita naton niya ang Ginoo naton matutom sa pagpadayon, alay-ay, bulig sa tagsa-tagsa sa aton. So ari no, sa pagtuon naton sa sinibalang nga dinalan sa kasulatan, lantahon naton kag aton isisaon subong. Nga nagapadala ang Ginoo sa imo kag sa akon katulad sa kabuhi ni David sang adlaw sang kagamo. May mga tinion kung kaisa nga
Maghambal kita sa Ginoo, Ginoo, matutuman ko sa imo. Butanan man ko. Nga ang nag-abot ang kagamo, nga nag-abot ang kabudlayan, nag-abot ang kapiutan sa akon nga pangabuhi. Now ina nga pamangkot, isa na kapamangkot nga wala gid naton maintindihan ang pamaagi sa Dios. Hindi gali garantiya kay butanan kita, matutom kita. Wala sing kagamo nga mag-abot sa kabuhi naton. Kay si Jose, matuwag taman si Jose nga butanan, matuto man, pero nag-abot man ang kapiutan kagamo sa kabuhi. Si Daniel amo man, di ba? So hindi lang ang kagamo o kung kapiutan nag-abot sa mga tinion ko kaisang naggalisa kita sa pangikot sa Ginoo sa aton kabuhi. Apang may mga tinion man nga bisan nga tadlong ang bana sa ganlakta naton mag-abot ang ini nga mga kagamo sa aton kabuhi. So ano ang tinutuyo sang Ginoo nga nagaabot ining mga kagamo, kapiutan, mga pagtilaw sa aton kabuhi? Una diri nga makita naton kag talakayon naton sa kabuhi mismo ni Joseph o ko ni Jose. Sa Biblia kung may isa pa ka tawo nga tam-an kag ginatawag naton matarong kag maayo nga tawo, si Jose isa na. Sangging padamgo sa sang aton Ginoo nga mangin isa siya ka persona nga ang iya nga amay kag iloy kabisan pa ang iya nga mga kauturan magaluhod sa iya. Sang iya ini nga ginhambal sa iya nga mga kauturan kag bisan pa sa ginikanan, makita nato niya hindi maayo ang pagsabat sang iya nga mga utod kabisan pa gani naglain pang buot sang iya ginikanan sa iya. So hindi tiya sala ni Josue. Ang Ginoo nagpahayag sa iya kaginhambal niya malang to sa ila ang kamatuoran apang hindi nila mabaton ang ina nga kamatuoran. Kagyadto nga kamatuoran mismo ang nagbunga sang pagtratar nila sa kay Jose sang hindi maayo. Ang mga utod ni Jose naghisa sa iya hasta nga baligya siya bilang isa ka ulipon sa Ehipto. Pag-abot sa Ehipto, nangin matarong gyapon si Jose sa iya nga pagkabuhi. Kag nag-abot ang pagsulay paagi sa asawa ni Potifar, kag nagtindog siya sa gyapon sa iya pagkamatarong, kag ginhaboy siya sa bilangguan. Kag anong natabo? Sa digto siya. Walay sa pa niya maayo ang iyang ginimo apang dalipatan siya sa isa sa mga tinaho ni Faraon. Apang nibaluan nato niya ang Ginoo sa nagkaigo niya nga tion. Iya ginbatak si Jose kag nangin isa ka ministro sa bilog nga Ehipto. Kag mismo ang iya nga mga utod sang sa tion sang dako nga tigulutom nagpalapit sa iya digto sa Ehipto kag nagyaob sa iya. Ang ila nga pagyaob sa iya amo ato ang ginatog naton fulfillment sang saad sang Dios paagi sa damgo ni Jose sa una. Kag anong natabo? Sang gindala ni Jose ang tanan-tanan nga kaliwatan niya digto sa Ehipto. Ang katahom nga makita naton sa pulong sa Ginoo sa pag-atubang niya sa iya nga mga utod, amo ini ang ginhambal ni Jose sa ila. Nahanungod sa inyo, naguna-una kamo sing malaot batok sakon, apang gintuyo ini sang Dios sa kayuhan sa paghanabo subong sa sining adlaw sa pagbuhi sing madamo nga katawhan. Kung lang taon naton bala sa pulong sa Ginoo, di naton una nga makita sa kabuhi ni Joseph, ni Jose, kung ano ang tinutuyo sa Ginoo nga nagaabot ang mga adlaw sang kagamo sa kabuhi sang isa katumuluo. In the life of Joseph, the very purpose of
days of trouble is for his own enrichment. Anong butsilingon sini? Nga nag-abot ining mga adlaw sang kagamo sa kabuhi ni David. Ang tinutuyo sini, agud niya magtubo pagid siya sa iya nga pagpangabuhi bilang isa ka tumulo, maglambo pagid siya. Dili naton makita sa pulong sa Ginoo nga tungod sang ginhimo ni Joseph nangin dako ini nga ihimplo para sa imo kag para sa akon nga aton man sundon ang ini nga mga bagay. Ayan sa ka Joseph, hindi sa kahibalo kunya nagkatabo ini nga mabutang sa iya. Apang sang ginbutang na sa sang Ginoo sa sina nga posisyon kag nag-abot ng iya nga mga utod. Dai na nakita kung anugid ang tinutuyo sa Ginoo nga agin butang dira siya. That is for his own enrichment. Na secondly, kung lang taon naton sa pulong sa Ginoo sa kabuhi ni Job. No? Ang kabuhi ni Job tamaan gid ka pinasahi man. Kay nga man matarong nga tawo si Job. Apang natabo, nag-abot ang dako nga pagtilaw sa iya. Hindi lamang ginkuha ang iya manggad sa iya, pati ang iya kabataan, ang iya asawa walay sa niya wala magtaliwan, apang malayo sa iya. Kaya hindi lamang ang musina, bisan ang iya maayo nga panglawason, ginkuha man sa iya. Kag ining may 3 sa kamang abyan nga naglaygay sa iya, kag ginakusar siya sa mga butang nga wala niya mahimo. Kay nga man, si Job matarong nga tawo. Sa uli nga mga tinion, nagpakigsapol siya sa ato ni Ginoo. Kagatahom sa ginambal niya. Job 23:10. Ang ginambal niya mo sini, apang nahibaluan niya ang dalanon nga ginaagihan ko. Kung matilawan niya ako, magagwa ako subong sang bulawan. He knoweth the way that I take, for when I am tried, I shall come forth as gold. Anong tinutuyo sa kabuhi ni Job nga nag-abot ang mga adlaw sang kagamo sa iya? Dako ang pagtilaw, kapiutan. This is for his own endurance. Ang tinutuyo diri nga paagi sini matilawan sa Ginong iya pagtuo. Kung ano kalig-on ang iya pagtuo nga makapadayon siya walay sapayan sa mga butang nga nakatabo sa iya kabuhi. Sa asawa ni Job, anong ginambal niya sa kay Job? Nya Job, pakamalauta ang Diyos kag magpanginmatay. Pero anong ginambal ni Job sa iya nga asawa? Nya naghambal ka katulad sing isa ka babayi nga wala nakaintindi sa papanghikot sang Diyos sa iya kabuhi. The very purpose why God allowed days of trouble in the life of Job is for his endurance. Kag sa aton amuman sini, may mga tinion nga nag-abot ang mga pagtilaw sa aton kabuhi, agod nga mapalig-on pagid kita sang Ginoo sa tunga sa mga pagtilaw nga nag-abot sa aton kabuhi. Makahambal kita sa isa kasakayan pandagat nga maayo ini siya kung nakaagi na siya panakayon kag nakasugata na siya si madamo nga mga unos sa tunga sang iya nga pagpanakayon. Sa ato niya kabuhi amuman sini. Sa kabuhi ni Abraham, madamo sang unos nga nag-abot sa iya kabuhi. That's why he was called what? The father of faith. Sa kabuhi ni David, madamo sa mga unos nga nag-abot sa iya kabuhi. That's why he was called what? Man after God's own heart. Katahom sini, no? Na makita naton. Now, ikatatlo diri nga masapuan naton sa pulong sa Ginoo, makita naton mismo sa kabuhi ni Pablo. Anong ginatudlo ni Pablo? Sa 2 Korinto kapitulo 1 versikulo 3. Nagambal diri siya, dayawon ang Dios kag amay sang aton Ginoong Kristo, ang amay sang mga kaluoy kag ang Dios sang tanan nga paglipay, nga nagalipay sa aton sa tanan naton nga kapibitan, agod nga makakalipay kita sa ila
nga yara sa bisan anong kapipitan paagi sa paglipay nga ginlipay sang Dios sa aton kay subong nga nagaambit kita sing bugana sang mga pag-antos ni Kristo amuman paagi kay Kristo magaambit kita sing bugana nga paglipay. So kung lang taon naton diri sa kay Pablo amo sini nga nagaabot ang kapipitan sa kabuhi sa isa ka tumuluo. Agod niya paagi sa sini nga mga kapipitan, masangkapan siya nga matudluan niya man ang iban nga magaagi man sa sina nga mga kapipitan nga naagyan niya na. So for the Apostle Paul, God allowed days of troubles to come in his life for his own equipping. Agud masangkapan si Pablo, maaman si Pablo nga iyaman nga matudluan kag subong man mapahalipay ang mga tumuluo nga nakaagi sa sina nga mga pagtilaw. Sa aton kabuhi hindi kita gusto nga mag-aabot ini mga 5 Ds sa aton kabuhi: deaths, diseases, disasters, disappointments, departures. Pero nga nag-aabot ini sa aton kabuhi. Agud nga kung may mga kilala kita nga maka-experience man sa sini nga mga butang, pwede kita makalaygay kag makapakighambal sa ila agud nga ma-comfort naton sila. This is for our own equipping. Lastly here, kulang taon naton sa kabuhi ni Habakuk. Si Habakuk isa ka propeta sang Dios. Kag diri sa Habakuk chapter 3 makita naton ang panugyan ni Habakuk. Versikulo 17. Bisan ang higira hindi magpamulak, ukon walay bunga sa mga ubas, ang patubas sang olivo mawad-an, kag ang mga latagon hindi magpatubas sing kalanon, ang panong mapapas sa turil, kag walay kabakahan sa mga palasudlan. Apang ako magkasadya sa Ginoo, magkalipay ako sa Dios sang akon kaluwasan. Now, ano ning natabo diri sa kay Habakuk? Sa tion ni Habakuk, nakita niya kung ano kalaot sang Israel. Kag nagpangamuyo siya nga ang Ginoo maghukom sa ila. Kag ang Ginoo nagsabat sa kay Habakuk nga gamiton kong Babylonia nga maghukom sa imo katawan. Naglain pagid ang buot ni Habakuk kay nga man kung malaot ang Hudiyo, mas malaot pagid ang mga Babylonian. Apang kamatuoran diri nga makita naton sa pulong sa Ginoo nga silutan man sila sang Ginoo tungod sang ila nga mga kalautan pila ka adlaw. Kani nagambal diri si Habakuk, anuman ang matabo, anuman ang sirkumstansya nga sa diin ako ni ma-experiensyan, anuman ang banas nga akon pagalaktan, anuman ang mga butang nga akon nga pagatubangon, hindi ako magkasubo. Kay nga man, ang akon kalipay wala nagadepende sa mga sirkumstansya nga akon nga ma-experiensyan, kundi sa saad sang akon Ginoo nga akon ginasaligan. Kag tungod sini kung lang taon naton, God allowed days of trouble in the life of Habakuk for his education. Agud matudluan siya nga ang matudtuod gali nga ginhalinan kagingikanan sang kalipay sang isa ka tawo, indi gali tungod sa kwarta, indi sa manggad, indi sa iya gali estado sa pangabuhi, kundi sa Ginoo nga naghatag sang tanan-tanan sa iya. That's why kung ato nilang taon ang ininga din nilan sa kasulatan, makita naton sa kabuhi ni David nga mag-aabot gid ang adlaw sang ginatawag naton kagamo. And we are not exempted of it. But again, ang kamaturan din nga makita naton sa pulong sang Dios nga sa tanan-tanan sini ang Ginoo may tinutuyo. For Joseph, this is for his own enrichment. For Job, this is for his own endurance. For the Apostle Paul, this is for his own equipping. And for Habakuk, this is for his own
education. Ini nga mga kamatuoran, amuman ini ang ginatudlo sang Ginoo sa imo kag sakon sa tion niya magatubang kita sing mga adlaw sang kagamo sa aton niya pagpangabuhi. Mga biyan kagutod sa Ginoo, kabay pa nga ini nga pulong atong gipamanandungan, magapabilin gid sa inyo nga mga pangunauna. Ini nga biyan alagad sa kanginan, Pastor Neil Vilches. The Lord bless you.